Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagbunggo sa Halandumon Tower, iga-refer sa City Engineer sa City Legal Office. Total ban sa plastic sa bilog nga Bacolod ginaduso ni Councilor Gamboa. Sa balita national, 5 katuig nga bata sa Cebu nga naghalin sa China, negatibo sa novel coronavirus. Sara Duterte yadto sa US samtang nagwa ang pandam ni Duterte sa pagbasura sang VFA. Sa balita international, pasyente sang novel coronavirus sa China naglambot na sa 926 ng patay, samtang selebrasyon sang Lunar New Year apektado. Sa balita sa sports, LeBron James kinahanglan ramang sang 18 puntos para nga maunahan si Kobe Bryant sa sining record. Balita entertainment, transgenders pwede na ihan makaintra sa Miss Universe, samtang sa balita espesyal, mga facts na hanungod sa mga kabog. Maayong aga Bacolod, mga aga balugabahin sang Western Visayas. Karong nga adlaw, Sabado, Enero 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Sa ato na balita sa lakat sang panahon. Naghuyang sa karon ang amihan nga nag-aapekto na sa Pilipinas. Ako ang nag-apekto sa Pilipinas sa mo ang easterlies ukon hangin nga nagalin sa Pacific Ocean nga mo ang nagadala sa pag-ulan sa nasidlangan nga bahin sang Pilipinas. Samtang diri naman kung sa ato naman nga ang taob sa karon mabatyagan ako na mga luntad alas 12:31 sang kaina kag alas 11:26 karon naman sa gabi. Samtang ang hunas alas 6:18 karon nga aga kag liwat nga magahunas alas 4:43 karon sa hapon. Ang ato nagapanguna naman nga mga balita nasyonal akong lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
Sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, iga-refer sang Bacolod City Engineer's Office sa Bacolod City Legal Office ang natabo nga pagbunggo sang SUV sa Halandumon Tower sa Dungkagahon sang Enero 24. Sa phone patch interview, ginpahag ni City Engineer Belly Aguilion na ibuluan sini ang insidente matapos ginpahibalo siya ni Project Engineer Loben Rafael Sibalios. Suno kay Aguilion, wala pa na turnover sang kontraktor ang proyekto, kasunod sang repair nga ipatigan sang naguba sa ang suga sang tower. Suno kay Aguilion, ginpalambot siya ni Sibalios nga handa sabton sang Korean National nga imbulbado sa aksidente ang damage sa Halandumon Tower. Nagpagigangot na ang Aksyon Radio kay Sibalios apang wala ini nagasabat. Ang 4.8 milyones pesos nga Halandumon Tower ang may 8 ka kolom nga ang disenyo tubo nga nagasimbolo sang 8 ka dekada sang Bacolod bilang siyudad. Ginaduso ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. ang total ban sa plastic sa bugos ng siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Gamboa nga wala pa naprobahan sa first reading ang iya proposed ordinance. Bangod ini ang una nga gin-refer kay Councilor Carl Lopez bilang chair sang Committee on Environment. Gintugyan una kay Lopez ang proposed ordinance ni Gamboa bago natuon ini sa iya komitiba bilang pagsunod sa internal rules sang konseho. Ginklaro naman ni Gamboa nga lain ang total ban sa plastic sa syudad nga iya ginadusoy kumpara sa plastic ordinance ni anay Councilor M. ang angot sa pag-regulate sa pagbaligya kag pag-usar sang plastic bag bilang mga sa plastic bag sa mga establishmento. Ginpahayag ni Gamboa nga hindi lamang regulation ang iya ginaduso kundi total ban sa anumanya plastic sa Bacolod. Nagapati si Gamboa nga kadamo sa alternatibo sa plastic kaangay sang pag-usar sang paper bags, bayong kag iban pa. Ginklaro naman ni Councilor Carl Lopez nga wala niya ginapamatukan ang inaduso ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga total ban sang plastic sa siyudad sa Bacolod. Si Gamboa ang nagduso sa proposed ordinance nga nagadumili sang anuman nga klase sang plastic sa Bacolod apang ini ang gin-refer sa komitiba ni Lopez nga chairman naman sa Committee on Environment. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahag ni Lopez nga mayara na sang duha ka existing plastic ordinance ang Bacolod kag mas maayo nga ini ang istriktong ipatuman imbes si maghimo sang panibago nga ordinansa. Duga pa ni Lopez, sarang man nga amendahan ni Gamboa ang nag-exister nga plastic ordinance sa Bacolod para mas mahapos kag madasig nga mapasar. Ginpaatag ni Lopez nga sa tion nga mapatuman ang total ban sang plastic, mas maayong mayara sang alternatibo nga gamit nga pwede ibulos sa plastic. I-anunsyo ni Bacolod City Mayor Evilio Lerdia sa unang semana sang bulan sang Pebrero kung sino magapungko bilang Deputy City Administrator sang syudad. Ginpatag ni Lerdia ang saguriang panglungsod ang may ginpasar nga ordinansa sang 2019 nga nagahimo sa among posisyon kay nagapasalamat ini sa konseho. Sa karon si Attorney John Orola ang nagaserbe nga City Administrator sang Bacolod. Suno sa alkalde mas tuyag sini nga mayara sang Deputy City Administrator apisar mga
may nagakaigo na ang kadamuon sa mga empleyado kag opisyal sang syudad para sa magpadalagan sang machinery sang gobyerno. Magpag-example naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kay Provincial Engineer Ernie Mapa kag sa mga division heads may kangtaran sa estado sa mga infrastructure projects ng gobyerno provincial. Ini ang ginpahig ni Lacson matapos ginsumater ni Mapa ang listahan sa mga proyekto nga ginimplementar sa naligad nga mga tinuig pati na ang mga natrasar kag wala mahuman sa date of completion. Sano kay Lacson iyaman hibaluon ang rason kun nga wala malakip ang ngalan sa mga kontraktor. Una din nagpahayag sa pagkadismaya ang gobernador bagod tub-tub subong wala sa gihapon mahuman ang dalagko nga mga infrastructure projects kag naglapaw na sa gintalana nga petsa sa completion. Pila sa mga ini amo ang Negros Food Terminal kun palapala sa Dalan North Capitol, multipurpose building sa Dalan Aguinaldo, Negros First Residences kag Mambucal Convention Center Hotel sa Mambucal Resort sa Banwa, Sang Murcia. We have a scheduled meeting next week. Ang date na lang ang gina-identify na mo. And then I will meet with Engineer Mapa together with his division heads and then discuss everything, especially yung implementation of projects. Si Governor Eugenio Jose Lacson. Ginpasalig ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Commission on Population and Development Western Visayas o kon PAPCOM ang suporta sa gobyerno probinsyal sa ilang programa subong nga tuig. Ini ang ginpahayag sang gobernador kadungan sa pagbisita sa opisyal sang PAPCOM sa Governor's Office sa Kapitolyo Probinsyal upod ang Regional Director sa Department of Health kon DOH nga si Marlene Convocara. Ini ang unang pagbisita sang PAPCOM sa Kapitolyo umpisa sa magpangalagad si Lacson bilang bag-o nga gobernador. Ang PAPCOM ang may mandato sa pagserbisyo bilang Central Coordinating kag Policy Making Body sang gobyerno sa patagsang populasyon. Oktubre 10, 2006, gin-issue ni Ana Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang guidelines kag direktiba sa DOH, PAPCOM kag local government units sa pag-implementar sang Responsible Parenthood and Family Planning Program. Sa record sang PAPCOM, ang Pilipinas ang may populasyon na nga 108,201,400. Ginbalik na bilang hepe sang Victoria City PNP si Police Major Eduardo Corpus pagkaligad sang isa ka bulan nga suspensyon tungod sa kaso administratibo ang ipasaka batok sa iya. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Balaros, ginpahamtang naman bilang hepe sang Kabankalan PNP si Lieutenant Colonel Mary Rose Pico nga mo ang nagbulos sadto kay Corpus matapos ang in-assign si Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe sa NOCPO tungod nga siya ang mga pungko bilang Deputy Provincial Director for Operation. Duwan pa ni Balaros si Guadalupe ang mga bulos kay Lieutenant Colonel Alexander Ermeo bangod si Ermeo ang nag-file sa early retirement sa masunod nga bulan. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita lokal, nakarehistro ang Land Transportation Office Bacolod City District Office ang total nga 114,947 ka mga salakyan sa ligang nga tuig nga mas mataas ini sang 10.51% ikumpara sa 104,017 ka salakyan sang tuig 2018. Ginpahayag ni Acting Chief sang LTO Bacolod Ruben Tampos nga ang pagsaka sa volume sang rehistrado nga mga salakyan ang mahimo bangod ini sang nagasanyog nga economic activities ang mga dalagong syudad sa Negros Occidental lakip ng syudad sang Bacolod. Si Tampos nagpahayag pa nga makita nga ang mga establishmento sa syudad sa Bacolod ang nagdugang kag mayara man sang pagsanyog sa income sang mga pumuluyo. Madamo nga mamuluyo suno sa kay Tampos ang nagabakal karon sang salakyan kag hindugang pa ngang mataas nga registration accomplishment ang bangudman sa law enforcement campaign sang ila sining ahensya. Ang LTO Bacolod nga record nagapakita nga sa tuig 2019 nakarehistro ini sang 102,496 ka mga pribado nga salakyan, 11,617 para sa for hire kag 834 ka mga salakyan sang gobyerno. Nakarecord man ang District Office sa pinakamataas nga rehistrasyon sa Oktobre nga may 12,312 ka mga salakyan.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:15. Sa ato naman nga mga bukol-bukol nga nagatubo sa lawas. Sist man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi ina magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang siya Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa atong dugo kag atay. Ini man na mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga among panguntra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal sa online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Piraagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Lima katuig nga bata sa Cebu nga nagalin sa China, negatibo sa novel coronavirus. Samtang Sara Duterte yadtugid sa US, samtang nagwa ang paandam ni Presidente Duterte sa pagbasura, sa plano sa pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-aksyon mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-aksyon mo. May dapat pahibaloon. Ipa-aksyon mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-aksyon mo. Ipa-aksyon mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Mag-action in life extension vitamin D3 bala. Sulit-sulit naton nga ginapanumdum sa inyo nga ugalion naton ang pag-inom sa ni adlaw-adlaw para nga makalikaw kita sa balatian. Kay ining life extension vitamin D3 na pamatud-an na nga epektibo gid sa pag-prevent pagpugong sa balatian nga magtapik sa aton lawas, especially ining ginakakugbantan nga cancer. Ang life extension vitamin D3 ang himo ini sa US of A, aprobado sang FDA Philippines, aprobado pa sang Food and Drug Administration sang Estados Unidos. Ang Life Extension Vitamin D3, mabakal naton tag napulo ka pesos lang kada soft gels ni. Available sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Life Extension Clinic. Dira, libre nga aton nga medical check-up, upod sa aton nga medical doctors, gamit ang standard nga pamagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic, aralan sa GA Esteban Building sa Medalan, Lacson. Kililas ang DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, na 7:21. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, negatibo ang resulta sa pag-usisa sa 5 katuig nga bata nga lalaki nga nag-abot sa Cebu kag may history sa pagbiyahe sa Wuhan City. Sa Department of Health, nabato na nilang resulta sa confirmatory test gikan sa Victorian Infectious Diseases Reference Laboratory sa Melbourne, Australia. Nagwa sa sining pag-usisa sa samples, gagin kuha sa bata nga negatibo sa 2019 novel coronavirus ang mga bata. Ang ini nga bata na una nakitaan sa kaangin nga sintomas sa pneumonia kag na ospital sa siyudad sa Cebu. Una na nga nagpositibo ang bata sa pang-coronavirus nga assay among ginakuha nga sample sa iya ang ginpadala sa Australia. 22 ka mga tao ang ginabantayan sa Department of Health o DOH nga lunsay nagbiyake gikan sa China padulong diri sa Pilipinas. Ini kasunod sang pandam sang novel coronavirus. Suno kay Health Undersecretary Eric Domingo, under investigation sa karon ng 22 ka mga tao. Suno pa kay Domingo nga tanan nga naghalin sa China nga nakitaan sang sintomas ang ginausisa kag ginabantayan. Kon halin sa China kag may ubo kag hilanat o kon sipon, gilayon nga ipaidalom sa laboratory test. Ginpasiguro sa publiko sa DOH nga maid-id nga ginahimo nga pagbantay sa mga otoridad sa mga airport kag seaport sa pungsod agud mapabilin ang novel free virus nga Pilipinas. Liwat nga ginaduso sang Department of Health akon nga ginpahayag sang Department of Health nga pabilin gyapon nga hilway kun wala sang novel coronavirus sa Pilipinas. Sa abiso sa DOH sa kahapon nga law Enero 24, wala pa sang kumpirmado nga kaso sang novel coronavirus sa pungsod. Ginsiguro naman sa DOH nga yara sila kunyara sa control nila ang ining issue. Ginapanugyan naman sila sa publiko nga likawan ang magpalapta sa mga hindi kumpirmado nga impormasyon angot sa novel coronavirus. Mas maayo nga bantayan ang Facebook page ng DOH kag website ng DOH sa din nagapagwa sang mga kumpirmado nga mga update. Nagpatuman naman sa enclosure order ang Makati City Legal o Local Government batok sa isa ka Chinese clinic nga illegal nga nag-operar sa syudad. Sulod sa Business Permit and Licensing Office ginalapas sa klinika ang City Ordinance number 2004-A025. Inibangod nag-operar ang clinic nga wala sang business o mayor's permit. Ginpanugyan naman sa Makati City LGU kag sang kapulisan ng mga residente nga mangin mabinantayon kag gilayon report kung may mga establishmento sa lugar nga illegal ang operasyon. Illegal ang operasyon. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, ginkumpirmar ni Davao City Mayor Sara Duterte nga yara siya sa karon sa Estados Unidos para sa leadership program nga ginpangunahan sa US State Department. Ang kumpirmasyon sa anak ni Presidente Rodrigo Duterte nagwa matapos magpaandam ang iyas ning amay nga ibasura ang Visiting Forces Agreement sa tunga sang US kag Pilipinas nga sabat sa ginhimo sang gobyerno sa Estados Unidos kapag kanselar sang US visa ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa nabaluan si de la Rosa ang isa sa mga trusted allies sang presidente. Samtang si Mayor Sara ang inupdan ni Mayor Bing Climacos ang Zamboanga City
bilang mga partisipante sa International Visitor Leadership Program halin Enero 21 tubtub Enero 28. Ginrekomenda naman sa Department of Education ang pagbalik sang klase sa Pebrero 3 para sa pila ka mga lugar nga napektuhan sang paglupok sang Bulkan Taal. Sulok kay Education Secretary Leonor Briones, tungod nagkalma na ang pila ka mga lugar nga napektuhan, posible nga mabuksan na liwat ang eskwelahan para sa mga estudyante sa Pebrero 3. Dugang pa ni Briones nga hindi man tanan nga lugar sa Cavite, Laguna, kag Batangas ang apektado sa paglupok sang bulkan, kabangdanan nga mahimo na makaakomodar sang estudyante nga sa karon nagapabilin sa evacuation centers. Base sa record sang DepEd, 5 ka schools division sa Calabarzon ang apektado sang suspension sang klase sa Enero 23. Nagapabili naman sa Alert Level 4 ang Bulkan Taal. Kapi naman sa 43% sa mga evacuation centers ang mayara sang Casillas nga sarang mapaliguan subong man makapangihi kag magpamuhin. Ini ang ginbulgar ni Health Emergency Management Bureau Director Gloria Balboa sang DOH matapos nakitaan nga portable toilets lamang ang ilang nakitaan. Ginpangabay man ni Balboa sa gobyerno nga dapat tatagan sang atensyon ang pagpatukod sa mga CR nga sarang magamit sa mga evacuees tungod ang pag-usar sang portlets tama kag gasto bangod kinahanglan ni sang madamo nga tubig. Ginkakas naman sang BDO Unibank Incorporated ang remittance fees para sa cash donations nga ipadala sa mga overseas Filipinos sa mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas. Sa statement sang BDO, ginkakas ang remittance fees para sa cash donations nga ginpaagi sa BDO remit offices sa abroad para mapadasig ang paghatag sang bulig sa linibo ka mga biktima sa paglupok sang Bulkan Taal. Magalawig naman ang remittance free campaign sang cash donations sa Enero 14 tubtob Marso 31, 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, aton nga ginarekomendar sa inyo. Makapaputi sang panit, makapakinis sang kutis, inang mga itom-itom nga parte sa imo lawas ba, itom nga siko, itom nga tuhod, itom nga ilok, pwede gid nga matagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap himo sa puro kag natural nga ingrediente. Wala sang chemicals nga gamit, gadi nga safe kayo nga gamiton. Pwede ninyo ni ma-order online kag mapadeliver sa inyo balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina magud posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yan ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga paninlo sang aton nga colon kag panguntra sa problema sa constipation o kanang budlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Pasyente sa novel coronavirus sa China, naglambot na sa 900 samtang 26 na ang patay. Mga transgenders, pwede na kuno maka-intra sa Miss Universe. Kagambala naton karon ang mga facts bala parte sa mga kabog. Kung naman ninyo ang kabog amuni ang ginhimo nga soup dito sa Wuhan, China bala nga kuno ginhalinan sang coronavirus. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang intad, taga Barangay Himugan, Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil.
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Kag sa ato naman nga balita international, nadugangan pa ang mga lugar sa China nga ginpatungan sang travel lockdown bukod sa pandam sa paglaptas sang novel coronavirus kon nCoV. Magluwas sa Wuhan City sa diin una gindeklarar ang outbreak. Hugot man nga ginmando ang travel restriction sa kaiping nga lugar sa Huanggang kag Ezhou Prefecture. Sirado naman ang tanan nga public transport services sa tubtub sa Huanggang Airport subway kag train stations. Sa Ezhou Prefecture naman ginpasiraman ay stasyon sang tren nga may direkta nga biyahe padulong sa Wuhan City. Bangod diri ginabulubanta 20 milyones ka mga residente ang apektado sang among nga lockdown. Samtang una na nga ginako sa World Health Organization nga mas madali nga mapasa ang balatian pinaagi sa direkta nga kontak sa duha ka tawo kaangay sang pag-ubo sa tubangan sa itsura sang tawo. Base naman sa pinakauli nga datos sa Chinese health authorities, naglabot na sa 900 ang kadamuon sang apektado sa among balatian kag 26 na ang nagkalamatay. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, naglambot sa 2.9 milyones ka masalakyan ang pagbawion sa merkado sang Toyota dito sa Estados Unidos bangod sa problema sa airbags. Sunod sa Toyota, mahimo nga hindi mag-inflate ang airbags kung may aksidente. Kalakip sa mga iga-recall ang pila ka 2011 to 2019 nga model sang Corollas, 2011 to 2013 nga model sang Matrix, 2012 to 2018 nga model sang Avalon, kag 2013 to 2018 nga model sang Avalon Hybrid. Sa paig sang Toyota, mahimo ang problema yara sa airbag control computer. Kag bangod sa nga problema, posible hindi ma-inflate ang hangin o ng airbag kung mayara sang aksidente. Sunod sa Toyota, ang mga tag-iya sang apektado nga masalakyan ang makabaton sang notification sa tunga sa bulan sang Marso para sa paghimuon nga recall. Samtang sa aton foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 83 centimos, samtang ang Singaporean dollars may baylo nga 37.73 centimos, ang Hong Kong dollars may 6 pesos kag 55 centimos nga baylo. Sa ato naman nga balita, entertainment action boy, diri naman kita sa Miss Universe. Kay man, una na to Saan ang Miss Universe naman ako? Wala pa? Wala pa date, pero dapat action boy, ang deadline sa May screening. date na ulang balo. Basta wala pa guro na ano. So, wala ko guro kabalo, no? Kaya wala din nakabutang, oh. Yes, char.
January 18 to tani Action Boy ang deadline. Pero ginpalawig sa karon ni Miss Universe Philippines National Director Shamsay Sipsip ang deadline sa January 31. Sa Philippines na yan. Action Boy sa Philippines, Miss Universe Philippines. So Kasi karon, hindi na binibining Pilipinas ang mga handle sina no? Oo, Action Boy. Do ano na, Daw ano Miss to Universe something mo na. Basta si Shamsi, ano? si Miss Shamsay Sipsip. Ano na siya bala, Action Boy? Architect na siya bala. Si Sup-Sup? Sip-sip. Para ka social man, Action Boy. Kailangan mo susup-sup, diba? Dapat sip-sip. Pero ka ng, gawin ng, ang unto. May bana na siya? Yes, Action Boy. Gusto mong pagibaloon, sino? Galing kay wala din nakabata. Hindi Suyop ang apelido. Ala, suyop. Bad si mo, Action Boy. So, Kung na mo ng apelido, bisang bana, yan, no? ha? Ang apelido, bisang bana, yan, Ay, Suyop, do ka no? budlay, Action Boy. Shamsi Sup-Sup Suyop. Ala. Para daw related na lang. Ka-very, ka-very maka-question, giguro ang bata nila sa Charla. So, Action Boy, saan pamangkot man bala kung pwede ayhan maka-intra ang mga transgender? Hambal ni Director Shamsay nga pwede ko no, Action Boy, basta legal man nga naislan ang scamberlu ni scamberlu. Ang scamberlu pakadto sa scamberla. Pintrahon pag siya. Nga hindi kayaw? Ano mo naman? Ano para sa mga babae, Doon nagapangalo, tigid sa ulo, Action Boy, Ano yung mga Miss Universe na sa mga tuod na gina yung mga babae? Uy, makuga, kuan na. Mayara man na sila yung kuan blind. Di ba mayara man na sila yung sir, kuan nila, yung beauty pageant o beauty contest. Gani man, no. Oo, yung mga beauty Ang contest manambay sa mga babae, para sa mga babae lang. Ako na yung pag, kaya ini mga transgender, ang mga gays, may-ari man sila nga ilam. Diri sa aton, di pa pwede, Action Boy, no, nga. mo ti Galing kay Shamsi. may di ba dribble sa aton, di ba actually hindi na legal. Di why di galing sa may ga-operate ng Scamberlu Island sa Huwag mo kabalo, Scamberla. ah. Duwa Kaya na why diya pa sa ko tilaw? Philippines. Halakalay. Why na diya sa Philippines, Action Boy mo? Ay, gali. O sa iba na ya sa lugar, Naman. iba niya pungsod, ang may nagahimo sina, di ba? Basipla ka, dobla tanong nga candidate na sa Miss Universe, puro na mga transgender. Halakalain kasi. Mahilig na sila nga daan sa mga amo na yan. Kay isang 2018, may naka-intra na, di ba? Sa, atong taga Spain? Si Angela Ponce. Atong taga Spain? Yes, taga Spain, Action Di mo Boy. gani, di. So, Tani yung mga beauty contest yung para sa babae. Para sa babae, kaya sila, himuan mo sila beauty contest eh. Gani man no. Oo. Te, ano ba sa imo ang masuggest mo kay Director Shamsay? Bahala na sila kay, hindi lang ako magagawa eh. Hindi ka lang. Hindi lang ako mag-intra. Hindi ka lang mag-intra kay si Mabash ka karon, Action Boy, di ba? Kaya naman. So ara na lang na sa ila gid ano. Ako yung mo kuya no, pero muna blado, abi ko yati. Tigaling kay do kalin sa una amo naman gin-Action Boy nga babae. Oo, mga babae mo ti karon nag-intra ni mga mga transgender. I don't know, ilan pala na. Ti do na sad ka, di ba? Why mo ko nasada kay it doesn't affect me at all. Ay, hindi ka man apektado galing kati para opinion, iban lang yung mayara gid ka comment nga tani hindi lang bala ka. Kita hindi lang. For para do ka hindi bala paggubuon na lang gid. Galing ka naguba na baka may naka-join na sa. Siling ko gani nga timyara man na sila yang ilang nga kompetisyon mo. Di ba? True. Timyara man sila. Ti karon sila kompetisyon pwede to kintrang babae. Yung mga hindi bla mayara na di ba? Mayara na pwede to kintrang babae. Kaya mo lang ginadaan ang title, Action Boy, di ba? Para din sa ato may mga Miss Gay Philippines. Hindi na kintrang babae kay Miss Gay lang na mo. Hindi. Tapos sa Miss Universe intra ng Gana. Kara. Sige lang, ilalan Sige na. lang. Balita sa sports. Kinahanglan na lang ni LeBron James ang 18 puntos para nga malabawan si Kobe Bryant sa kadamuon 10 puntos. 18 puntos na lang ining kulang niya. Si James may ara na sang 33,626 ka career points. Kag 18 puntos na lang ang kinahanglan para malabawan si Kobe Bryant nga may ara 33,643 ka puntos. Sa tiyon nga malabawan sang puntos ang puntos ni Bryant, maagaw ni James ang ikatatlo nga lugar kay Bryant sa NBA all-time scoring list. Si Kareem Abdul-Jabbar ang may uyat sang all-time NBA record nga may 38,387 ka puntos.
Samtang si Karl Malone ang insayara sa kaduhang lugar nga may 36,928 ka puntos. Balita Espesyal! Alright, energy, action boy! Happy Saturday today. Yes, so is Saturday. action boy, weekend naman action boy. Weekend, Kagsubong nga happy action boy. weekend. Lunar, Chinese New Year na. Sa kwan ba? Sa 31? Holiday sa action boy mo. Di ba sa 31? 25, naka-red ang calendar nga natin eh. Then? Ay, blue to ya sa ako niya, red to yaw. Ay, hindi nakakalendar ang imo yaman. Ha? Sa 31, hindi ba sa 31 pa? Ang Bacolod Jet, masugod ganun sa 31? Yes, pero subong action boy, ano daw ng Chinese Lunar New Year. Amo na nakita ko kagina ha. Ay, gali. So, i-search tagid subong para... Siguraduha nga daan. Sure na Basi sure. kung mag-akigan ta sa mga amigo, ang Chinese ay damo ta daan grupo nga Chinese. Chinese New Year to subong action boy, January 25, 2020. Gali. Correct. Kung He Fat Choy? Ha? Kung He Fat Choy? Kung He Fat Choy, ano pa yung iban? Gong He Fat Choy? Gong He Fat Chay, guro. Fat Chay? Fat Chay yun. Depende na kay kadamo sang dialect sa China eh. Yes. May Mandarin. May... May Fokkien. So depende kung din ka nga So, nabilong. Gong He Fat Choy. Kung Pero usually kung ka taga kapatid. Wuhan City kami. Ambot ano to ilang... Coronavirus itong ilaya. Coronavirus. Muti-bud. So, pero ang kakabatian, pag actually, action boy, Kong He Fat Choy, ganyan na. Ano na nga naman? Happy New Year. Kung muna daw, I think daw Mandarin na siya. Mandarin na siya. Kundi sa Mandarin, Fokkien eh. Dua na. Sige, dua lang pili. Kaya, daw mo guro action boy, away ng tabalo sa mga local dialect nila. Pero diba sa Philippines, diba hiligay nun? May mga waray. Maligayang Pasko. Malipayon nga Paskwa. Sa tuig, gabi, mamungayaon nga bagong tuig. Manigong bagong taon. Una sa ila mo man, lain man. Pero the same meaning lang. Yes. Basta ang Chinese New Year nga maaso start subong. Yes, action boy. Abi ko sa 31, kaya ang Bacolod Jet sa 31, no? Di Bacolod man tayo. Pero daw mo di Chinese na action boy, no? Super. So, subong adlaw action boy, Chinese New Year. Happy Kong He Fat Choy. Kong He Fat Choy. Yeah. Sa ating mga Chinese brothers. And sisters. And mothers. all others. And all others. All others. So, subong nga action boy, i-search na bala kung paano mag-greet sa ano. Aton nga, balita special action boy. Kung He Batsoy, lang man na iyang Batsoy. Sino ang Batsoy? Turko naman eh. Ay, ang Turko pa yung muyong. Dabi paliyo, kaya mga balita special kami yan. Karoon ka lang Turks. Karoon ka lang Traintra. So, dili kita na action boy sa ato niya balita special. Ario, mga amazing facts bala action boy about sa bats or kabog. Nga mo ni ko nang ginhalinan action boy sang coronavirus. Kaya ginahimo nila soup dito? Gani, no? Alagit-et? Ang kabog alagit-et daw lain ni saya mo. Damo man say sang action boy mo sang kabog. Ginimo nila. Kita mo to yung pakita ko sa imo nga ano. Ito balang kabog, balang nga soup. Oo, gani. Nga pa ang kabog, no? Kalaing. Amo na ko nilalinan sa coronavirus? Ang guro eh. Kaya ginimo to ni soup action boy. Palumoy man sang kabog nga kabit-kabit na lang kung magtulong. Gani, tapos ginano pa nila action boy. Ginimo na sopas? Ginimo nila soup action. Basta mo nang viral subong sa Facebook. And naano naman na siya action boy, napagawa na bala sa mga news man bala action boy, legit news nga mga action boy. Nga mo nang ginimo na. Kalain no. Amo na ginalinan. Anong lasa man do kaluod siguro action boy. Tilawan mo be? Ay ew, kuya. Bisa nang pakadamo sang kabog daw sa mabukal. Di ba no kadamo kabog? Ay talaga yung pinakadamo kabog dras barangay kabog. Gali ka. Magani nga kabog na gintawag. Ayo Lechon daw nabalaan ko nga damo da. Ito, no? Ang barangay Kabog, dapat ni Kabog Festival sila, no? Gani, no? Ang balon na si Kap Jojo Malayang, bla. Tapos makabog outfit. Barangay Kabog mo, tani, Kabog Festival. Gani, nga na yung lechon, ha? Lechon nga Kabog, din, no? Pwede lang, ha? Pwede. Alam, medyo luod, guro action boy. Hindi, guro nami. Sa mga bukal na mo, Kabog.
Oo, yes, damo. Gidi action. Abi ko gani kis paglanta ko dahon. Uy, gul pinaglupad. Oo. Gili kay Kabog. kabog. Tapos di daw ano ka sa gakabas na gasuli pa na sila nga daan magtulog Oo, gakabit. no? Bakod, no? Gasuli. Oo. Ay, kabit. Try mo. Kakabit pa balahaw, no? Ano ko Talent, kabog. So, reaction ba? Mga May migo facts. ko yan hindi siya kabog pero gapangabog saya. Ay, hala. Kaya mo nakagahon na siya gapuli. Gapangabog. Sino na? Ay. Silent lang. Sino pa bi? Silent lang. So, reaction boy. Una, reaction boy nga facts about sa mga kabog action boy. So, ining kabog action boy, maka-stay ni sila, mabuhi ni sila for 30 years. Araw, bats can live more than 30 years. More than 30 years lang. Lawig lang nga lifespan, ha? Oh, in fairness, ang kabog, no? So, tapos action boy, ang kabog pag action boy, sarang nila makalupad action boy, 60 to 100 miles per hour. Dasig ba? True! Grabe ba? Diba? Oo. Dasig pa sa imo nga salakyan action boy. Dasig pa eh. Oo. Gawa na gano'ng kabog action boy na. Kabog! Talak. Ano yung kabog? Hindi mo maglabahin kabog, bro. Limo mo may kabog. Kadasig mo. Oo. Taka mo na. Tulad ka. Fastest mammal ni siya on Earth, kung action boy. Okay. Ang kabog. Fastest mammal. Diba? Fastest flying mammal. Flying mammal, action boy. Kaya wala man ga-fly ang cheetah, diba? Why? Wala. Kaya dasig mo ng cheetah, action boy mo. Sa dagan. Sa dlagan Fastest siya. animal on land. Nan. Aria, on ano siya yan? Flying. Flying mammal. On air. So, next action boy, bats can find their food kuno in total darkness. Meaning, Kita sila sa dulom. Gani, no? Kita sila sa dulom. Bisan gulo sa dalam. Kaya mga bats na fruits malang ng ilay, ha? Hindi action boy. Anong Kaya gakaon next nila? na nga, gakaon sila mosquito. Makaigo sa ilang atyan action boy, kag sarang nila kaunon, sa sulod lang sa isa ka oras, 1,200 ka mosquitoes. Ginisip gidya sa mga Ginisip gidya sa mga nag-research. In fairness. Pila ni kabilog nga, lamok ang Isa-isa gidya mo na action boy. Pang sipad-sipad, ginila isa-isa. So, action boy, mas laban gali unod sang chance ang kabog ang mosquito. Amo naguro pag nag-virus action boy. Ew! Diba? Luod kayo, Jude. Luod di action boy, no? Daw ka bisan tapos wala pa nagtiling mo gum na mga blatian nga dala sang lamok. Basta wala lagi slice action boys. So wala lagi kihad ang panakot. Ginkuan lang. Wala ginrikta gigahapa ka mo para action boy kala. Gakayao ng kabog. Gakayao ng kabog. Tani na ko mapakita tanan sa ato yung gakayao ng kabog muna tapos bisa. Wala ka gakayao nya kabog Sir El Rey. Para ipakita ang soup. Nakita mo to? Ang soup ng kabog. Sige na lang tapos namit maguro higop nila. Yuck! Ew, gid siya kayo as in. So, next action boy, ang more than half kuno action boy sang bat species sa United States endangered na kuno action boy, listed as endangered na kuno action boy. In fairness, manigli mga kabog no, damo mas lagali action boy no. Sa aton dia damo ta dia lagit-it. Diita. Alagit-it diita. Rufo, alagit-it. Tingala ko ganun, alagit-it man. Kabog na siya gali. Kabog na sa tingala species. ko man. Tingala ko damo siya daughter. And different mother. Di sa iyan ang halinan man sa coronavirus. Hindi mo guro action boy. So, next action boy, are pa gido. Ang ilan na bala nga gina iti bala action boy. Ang mga siya tawag nga guano action boy. Guano. Ang guano, richest fertilizers na siya gali. Okay. Kag mo na siya action boy, ang largest mineral exports sang Texas. Wow, Grabe, okay. no? Very informative. No? Itira na. So, kung may tihan ka sang kabog, richest kayo. richest ka nga kuara ka sa guano. Guano. Richest may ano na sa gani? Fertilizer. So, meaning, grabe, gurong sinaction boy, no? So, dami tubo. Kaya, syempre, halin sa fruits, sa mosquito. Correct. Kala, iguro ko halin sa mosquito. So, mo na siya, action boy, ang pila ka mga, action boy, facts about sa kabog. Pero never, hindi good yan. Pag imunsop ang kabog, ha? Bakit yung mga Chinese, ha? Kay ilaya nga. Sige, tapos China, kadaan niya, tanan na lang yung mga
ano tawagan nila mga exotic ng mga pagkaon na tutuya. gani. Di ba la? Tias na magmusta ka bugi mo supas. Kung makalagaw kapag Action Boy sa Thailand, may mga insects to nga damo. ginakaon nila Action Boy. May sa ilang street food ya, may makita mo din, may mga kapaka, may mga tanga. Mga tanga. Pero ano ako Action Boy, cultured na ako Action Boy. Ay, yung tanga? May Hindi mo siya guro educated pa siya. tanga, tanga lang guro, pero hindi siya tanga. May educated pa siya. Hindi ikaw be, cultured, educated nga tanga, mag-awa ka. Ay, tsaka sa educated nga tanga. Paano educated nga tanga, Action Boy man? Cultured siya mo. Hindi hambal siya siguro, no? Arib Action Boy, no? Ang gano'n na. Bat soap pala. Gani. Kita mo lang na. Bat soap. Kalain gid siya, sorry. Tayo sa mga bath soap. Bath soap, pangligo na yan, habon. Okay. Perfect. Sige, Action Boy. Good morning kay Dan De Los Santos, Febe Alvarez, Mila Alit, Kagawad Mira Pulidario. Sa ila dira ni amigo ko Joe Estemar bala, nagatipon da ang Duran, Paes, kag Buenafipa family. Kag happy birthday karon nga adlaw kay Attorney Doug Pandan. Yes, Attorney Doug, happy birthday! Ano tan sini kay birthday mo? Ito ka layo-layo. Ito ka Kalayo ligaran. sa, Pero pwede kid pwede kid ka biyahe sa Action Boy. Gin-invite gani. Tapos daw layo-layo to sige lang Hansel, good morning man dira sa may barangay Mandalagan. Jenner Cabanyog, may agaman. Mahapas ko na kita ho. Sinambal. Si Mami M siguro Ay. Ay, may 3-cock derby. Ay, may derby gidya sa birthday. Pwede ba intra ko pato? Ay na, Mr. Action Boy. Pato, yung may intraya. Tama mo man bulak. Kay classmate ko Emmanuel Hirona, Ernie, the engineer Ernie Earl Bailon, Elmer John Ferrer, Marites Gallego Ebon, Winnie May, Chips Hara, sa classmate ko man Edwin Escopel, good morning. Sa tanan mo birthday, subang Action Boy, happy birthday, gid. Napanumdo ako sino pa. Kag anniversary. Kag ang birthday galing na Attorney Action Boy ng Chinese New Year. Kita mo daw Chinese na siya. Gani. Damo kwarta. Chinese mo. Oo Grabe gid sa Attorney Doug Pandan. Tiway kita da attorney. si Action Boy, si Kagawad Aljan Rosan Negro, nagapamati siya subong sa aton. Da sa Kawayan. Lubay-Lubay Festival sa ano ni Bras? Karong adlaw. Subong. Di ba subong man ang highlights ng Cadiz, dinagsa? Buwas. Subong ko na Action Boy, ang bali JM Joy. Amo to kaya nga atong siya nag-leave kita subong. Kada pa kung Domingo gina. Amo na ganyan ko di ba Sunday, hambin di subong. Basi yala na yung highlight. Basi yala. Yala na guro yung highlight. Kalay. Pero amo na hambali Action Boy. Kaya Domingo mo na yan, di ba? Domingo na sa I think. Oo, pero I think subong nga subong. Dire sa barangay Panukoy, amo man, boss man, may tetihan, may lamitan, may festival na yan. Ay, da naman sa diin? Panukoy. Panukoy naman. Gusto mo malamitan. Muna ha? Galing ka birthday, so buwas ni Lola Ruth, Action Boy, so hindi ko pwede. Happy birthday. Actually, sa 27 ni birthday, pero buwas i-celebrate. Kaya may duty ang pinakagwapa nga po. So, hindi sa hindi birthday. kayo may, ma'am, ako pinakagwapa, damo ko protesta. Gwapa lang. Para wala ta lagog pag-abot. Di ba? Damo mo na po mo, no? Damo apo daan. Budlay na. Mahirap. Correct. Today, gidya Action Boy, 9 a.m. gidya, ang lamitanay sa Dinagsa Festival. Lamitanay, guro pero ang mga... Di mo naman highlight, maglamitanay ka mo? Hindi, may aran na yung wala yung mangguro. Ate mo na, siguro Ay, ang bati Action Boy. Balatas na. Happening now, Dinagsa. Makikita ko din sa post, happening now, gidya ko no. Ate, sige. Sige, enjoy. Enjoy sa mga nagadinagsa. Yes. Kag na... Das Panukoy, karon kag buwas man sa barangay Panukoy. 2 days, gidya lamitanay sa Panukoy. Isa lang guro, basi buwas man. Iwan ko ma-check up yung schedule mo. Iwan ko na-inform. Ay, ko na-inform. Ano naman? Sige. So, standby na mga Aksyon. Happy weekend, ha? Standby na kita sa Action Hotline with Aksyon Artay Hopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!